Karon nga adlaw Biyernes pizza 8 bulan sa Oktubre tuig 2021 katapusan nga pagfile sang Certificate of Candidacy sang mga luyag magkandidato. Anano ang mga balita kag isyu nga aton talakayon karon nga adlaw lunsay politika. Vice Presidente Leni Robredo nagpilak na sang iya sinikapalaran sa patag sang politika magapapili na presidente. Sa Bacolod, gainit man, 3-quarter fight sa pagka vice mayor sa probinsya. Nag-init ang huding-huding pagkatapos nga si Attorney John Orola matunog ang balita magapile sang COC sa pagkagobernador sang probinsya sang Negros Occidental. Ining mga balita kag isyu idulong sa aton sang D3 Bayo. Delikado nga panahon balakyan wala kag tuo kinahanglan naton umarangkada na. Madalagan pagka-presidente si Leni Robredo. Independiente ang iya sinipapilian porte. Siling sang Vice Presidente kahapon, mabato ako. Batuan naton. Iduso naton ang isa ka kandidato nga magapakig-away sa garok nga political system. Lutoso naton ang garok nga pamulitika kag sa nagapungko nga ara sa puder. Porte ang arangkada sang Vice Presidente. Siling niya, bugos na ang paminsaron ko. Kinahanglan ato na nga tagaan sang kahilwayan ang karon nga sitwasyon kung gusto naton ang tuod-tuod nga pagkademokrasya nya kinanglan hindi lang apelyido ang ara sa poder nga dapat islan kundi ang korupsyon, incompetence, inang kawala sang balatyagon kinanglan tinluan na butangan naton sang husto nga leader ang pungsod Pilipinas. Puerte amo na ya ang arangkada. Nag-enjoy man ang mga politiko nga ara sa oposisyon. Siling sa mga anti-administration nga grupo, suportahan naton si Vice Presidente Leni Robredo. Sadya na ni, mainit na ni. Pero, warat siguro dya. Kay man, kadamo pa man sa mabakod nga madalagan presidente, oy, may vigil prayer mala. Ang mga sumalakdag ni Sara Duterte, mga muyo gid sila nga kabay pa batuno ni Sara kag magpapili man presidente. Bati masadya ini. Ang butsilingon na 2022 masambunot, masadya nga pamulitika. Grabe man kapo ko na Trillanes kagiban pa. Nyamo na ya. Arangkada ka. Suporta kami. Ini manamit bantayan ang eleksyon sa tuig 2022. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:39. Mabalik ako pagkatapos ini.
Ti alamon ginasandigan, tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon nun kag negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampiligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsan ang mga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalagang palanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:44 na
Ang masunod nga isyu idulong sa aton sang Santon Plus Erba nga habon. Na ang pagka-busy alkalde sang siyudad sang Bacolod. Manamit ini nga engkwentro sa pagka-busy alkalde. Engkwentro tatlo ang incumbent nga si Vice Mayor Elcid Pamilyaran sa idalom sang Partido Nacionalista Party. Ang Nacionalista Party ila presidente sina si Manny Villar. Engkwentro kay Attorney Cesar Distrito sa dalom sa ngayahay ni Anay Congressman Albe Benitez. Kahapon, nagwa ang ngalan ni Councilor Wilson Gamboa. Tapos na sa termino sa pagkakonsyal, masaka na siya sa pagka-busy alkalde. Bao, manamit ang inkwentro. The more the merrier. May pilian ang taga Bacolod. Subong palang pili-pili na kay masadya ng politika sa dakbanwa sang Bacolod. Garinagumba na ang politika. Di manamit ng inkwento. Labi na gid kay Puerte Subong. Super ini na eleksyon sa 2022. Halin sa pagka-alkalde, pagkadto sa vice-alkalde. Engkwento ni Mayor Bing Leonardia kag anay Congressman Albe Benitez. Gabagang gainit ang politika dire sa siyudad sang Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time Lasay 47. Painiton taman ang eleksyon sa probinsya pagkatapos ini. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ng gala, inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Patayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Patayon aksyon radyo, salamat kisa paservisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Patayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon
estasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sa bituon. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kaulog na na'y Samsang anong nagkahintangan, responsable at pagbalita, pagdayon na ipalagnan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala at palanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin agadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, At time lasay 53, ang masunod nga isyo idulong sa aton sang life amo na ni ang huding-huding, ang hutik-hutik. Nya bati ko, madalagan ko no, si Atty. John Orula sa pagkagobernador. Sila sa iban daw wala pa man, nya pro kitaon dito siya ho. Nagsaylo to sa Don Salvador, bala mo. Kag nakita namon nga galagaw siya
sa bilog nga probinsya. Ti karon nga adlaw mapamatudaan na ang huding-huding nangin matod kay magapile sang COC si Attorney John Orula magapapili gobernador sang probinsya sang Negros Occidental. Pamatian ta na karon kay nagpatawag sa katapusang media iarang kaniya ang iya plataporma di gobyerno nga mapili gobernador sa probinsya. Hindi man lahog-lahog si Atty. John Orula ang eksperyensya sa politika, nakaagi congressman, nangin city administrator sang syudad sang Bacolod, puwerte man tourism officer man, ambot silingon niya kung politikang paghambalan, hindi mabindihan si Atty. John Orula. Pamatian ta karon na kung ano ang plataporma di gobyerno niya, maga-engkwentro siya kay Gobernador Bong Lacson. Masadya na ang politika. Amo ning ginahulat sang tanan ang manamit nga engkwentro sa probinsya sang Negros Occidental. Nami no nang makita mo bilang porte ya ang arangkahay. Bong Lacson man hindi man laog-laog ang engkwentro Attorney John Orula, porte man, eksperyensyado man sa politika. Panilagan ta. Mainit, masadya na ang politika sa gobyerno probinsyal. Nagligad linong Nya daw wala sadyang probinsyano, daw wala engkwentro. Ari na ang ginahulat ninyo, ang manamit nga engkwentro. Aksyon Radio Philippine Standard Time, Lasay 56. Mabalik kami pagkatapos ini. Pasimbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon radyo. Una
Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Kaulog na na'y Sagsang anong kaintangan Responsable ang pagbalita Kagaya na ipalanan Malasig pero sigurado Aksyon na may dalang at palanggan Madayong Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat gid sa pagserbisyo Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat gid sa pagserbisyo Patas kag balanse, matuod ng mensahe, walasang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Standard Time, La City, Ono. Standby na sa aton Aksyon Balita Morning Edition upod kita. Kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato. Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Radio. Action